Ang pagtuon subong, ang semanal naton nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon, panginhas, pagpangani, kag pagsaghaw sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan nga may ara ako siguro first time pag niyang nagupod sa akon sa sining ministry ng pagtuon subong ang aton nga liaison officer diri sa Central Philippine Adventist College kag full-time naton nga instructor professor sa School of Theology, wala sang liwan kundi si Engineer Pericles O. Mabida. Engineer, mayong adlaw sa Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw usab sa atong mga televiewers. Yeah. Kag engineer kabay pa makaturan si engineer by birth isa ka Cebuano pero nakapangasawa sang Ilonggo kag nagapuyo diri sa mga kailonggoan. So may mga kung kaisa siguro may mga Cebuan siya nga magamit, but nevertheless damo na gid sang iya nga mga Ilonggo nga mga term nga aton magamit. But ini engineer, don't worry kung magsinibuano ikaw kay damo man ta sang audience kag mga viewers nga Ilonggo, Cebuano, kag bisan Ilonggo sila, makaintindi magyapon sila sang Sinibuano. Okay. So don't worry engineer, let's just be natural sa atong discussion karon nga aga. Akon man ginapasalamatan ang aton mga tao sa likod sang camera engineer, si Engineer Frederick Linatan, Sir Elberry Tapaya, si Rodel Vargas, kag si Roel Largado ang aton mga student assistants. Kag engineer sa masunson aton ginatamyaw ang aton nga mga viewers kag ang aton nagasunod sa aton Facebook kag sa aton nga YouTube, ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental kag sa aton mga kauturan dira sa may Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Capi, sa Aklan, sa Guimaras, kag ang aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa Dajanga City, sa Coronadal City, sa may South Cotabato, sa Sultan Kudarat, North Cotabato, Sarangani Province, kag bisan pa sa Maguindanao Province. So, kag ang aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan, dira sa may Amerika, sa Europa, sa may Australia, sa New Zealand, kag ang aton mga kaiping nga mga nasyon nga diri sa Pilipinas, dira sa may Taiwan, sa Thailand, sa Indonesia, sa Malaysia, sa may Singapore, kag ang mga kaiping naton bisan sa may Cambodia kag sa Laos. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Engineer, aton basahon ang aton sadsaran nga teksto agud makapadayon kita sa aton nga pagtuon, and then mahit naton ang 30 minutos more or less sa aton discussion. Yes. Okay, sa Genesis Kapitulo 15 na versikulo 5 kag tubtub 6 nagasiling, kag gindala niya siya sa guwa, kag nagsiling, tanglaa ang langit, kag isipa ang kabituonan, kung sarang mo sila maisip. Niyan nagsiling siya saya, mangin subong sini ang imo nga mga kaliwatan, kag nagtuo siya sa Ginoo, kag ginisip niya sa iya nga sa pagkamatarong. Salamat, engineer. Kagabay pa ang Diyos magpakamayo sa aton nabasang sadsaran natin ng teksto. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo, maluluyon kag langito namon nga may saliwat kami naman nagatugyan sang ini nga pagtuon, kagabay pa Ginoo nga imo kami buligan, imo kami pahangpon sa sinigid nga tion. Salamat nga ikaw upod namon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.
Indian na ari na kita sa bag-o naton nga leksyon. Amo gini ang number 1 naton nga lesson sa sining bag-o nga trimestre, ang katapusan nga trimestre, the fourth quarter of the year 2018. Kag ang title sang aton nga leksyon sa sining bilog nga trimestre, ang pag-isa dira kay Kristo, oneness in Christ. Tahom kini nga Yes. pastor. Tahom Yep. kini nga. Nami ini nga leksyon, yeah. Engineer, sa ako nasapuan diri nga ang Dios may ginpili nga isa ka grupo o kun isa ka nasyon o kun simbahan. Kadamo sa nagapamangkot nga ang isa lang ka nasyon ang ginpili sang Ginoo sa kadamo nga mga nasyon. Nga ang si Abraham lang ang gitawag sa Ginoo kag ginsaaran nga ako magatukod sang isa ka nasyon sa imong kaliwatan. Sa aton nabasa kay na sa aton sadsaran nga teksto. Kag Israel lang nga ang iba niya nga mga nasyon sa unang nga panahon, ang Ehipto, ang Syria, ang Babylon, kag iban pa nga mga nasyon nga wala ginpili sang Ginoo. Gani ina ako nasapuan sa aton nga leksyon, engineer, nga ang Ginoo nagpili lang sang mga katawhan nga mangin amo ang depository
amo ang mangin ehemplo sang kamatuoran para sa iban nga nasyon. So, ang aton nga leksyon sa sini nga trimestre naghambal siya mahitungod sang isa ka panong sang katawan ang iglesia. Sang una ang nasyon ti subong niya sa iglesia na kita kay ginkuha na sang Ginoo ang iyang paggamit sa nasyon nga Israel. So gin transfer na niya sa isa ka pundok nga universal, ang Iglesia Adventista del Sétimo Día. Nga tawag ng universal engineer kay ti sa tanan nga mga nasyon bisan ginagmay lang may mga Adventista. So ang pagpalapnag sa mga balita, it will be more easier kay may mga base na sa kada nasyon ang mga Adventista. Kay kini po, Pastor, ang Adventista, Yeah. ang ilahang nga gamot, Pastor, naghalin pa na sa Israel. Sa Israel kag sa creation. Yeah. So, kadto kita engineer sa aton nga leksyon number 1. Ang creation and fall. Pagpanuga kag ang pagkahulog o kon ang pagkapukan. Diri engineer aton mahibalang nga sa pagpanuga ang plano sang Ginoo nga there will be unity. There will be interdependence. Kag there will be harmonious living of all created beings. Amo gina ang ara gid sa utok kag sa una-una sang Ginoo nga sa pagsugod niya pagpanuga may ara nga kalipay, may ara nga gugma, kag may ara nga paghiliusa, kag may ara nga interdependence ang salig sa isa kag isa. Apang pag-abot sang sala initanan na hindi man nga siling nadula pero na-interrupted hindi na husto ina nga klase sang plano sang Ginoo. Yep. Tahom kayo, Pastor, ang Dios. Kay tungod kay Dios siya sa gugma. Yep. Sayaha nga lalang. Kay ang Dios mangod, Pastor, they are also one. Yep. As a unit. Yeah, as a the triune God ang pagiliw sa tatlo ka persona pero isa. Isa sila. Oh, in which engineer kung kaisa budlay hangpon sang tao. That's why may iban nga reliyon nga hindi gid makabaton sina nga klase sang pagtudlo. Ang tatlo ka persona sa Dios apan isa sila. So kabudlay sina nga madalom ina nga pagpangunauna kag pagtuon. Amo man na engineer, salamat sa imong punto engineer. Amo man na ang plano sang Ginoo sa iyang mga tinuga. Just like him nga sila isa may unity sila nga tatlo. Amo man na ang plano sang Ginoo nga ang bilog nga pagtuga may ara nga paghiliusa. Kag ang kinahanglan mo, kinahanglan ko, mahatag mo man sa ako na akong kinahanglan. Amo natawag nga interdependence. Kag engineer may isa pagid ko punto nga ako nakita nga sa during the time of creation ang kinahanglan nun sang created beings sang isda natuga na sang Ginoo a day before. Kay pagsiling sang Ginoo may ara kahawaan kag katubigan way pa isda. So the following day pagsiling sang Ginoo nga may kaisdaan kag may mga kasapatan natuga na ang vegetation, natuga na ang dagat, ang tubig. That's why nga ang gintugas ang Ginoo the following day, ang iyang needs, ang iyang kinahanglan to survive had been provided a day before. Na gintugas ang Ginoo ang tao sa ikanom kadlaw kay sa 5 kadlaw all the needs of people already been created in the 5 days. Tahom kay, Pastor, kay sa creation sa Kapitulo 1 sa Genesis kag Kapitulo 2. Yep. Kung lantawon nimo, Pastor, mga kauturan, ang naepektuhan lang sa creation, amo lang ang plant kingdom. Amo na ang katahom sa Ginoo. Pero pagsulod, mga kauturan, sa sala. Sa sala. Everybody is affected.
everything is affected. So, mga kauturan, amo na ang atong leksyon, engineer. Nga, during the time of creation, that was the plan of God. Nga there will be unity, harmonious way, living interdependence, love, okay, and respect to each other. But when sin entered, pagsulod na sang sala, everybody was affected. Yeah. Kagang isa pa ginakon engineer nga nakita diri nga ang sala lang sang isa ka tawo. Aton man matunan later on the consequences of fall. But nevertheless, ang isa ka punto diri nga ang sala sang isa ka tawo, everybody is affected. Na ang sala sang isa ka bata, hindi lang kay siya lang, the whole family is affected. Amo man ni ang aton during creation nga ang sala ni Adan kag ni Eva, hindi lang sila engineer ang nag-suffer, ang nagantos. Hasta ang mga sapat. Kag hasta ang mga tanom. Nagkaladagdag ang dahon, ang sapat nangin mabangis, so forth and on. So that's the consequence of sin. Okay, so that's our introduction engineer. Kadto kita sa aton Sunday nga lecture sa Monday. Love as the foundation of unity. Anong imo nakita engineer diri sa sining aton leksyon sa Domingo? Ang elemento diha, pastor, sa paglalang, kay sa unom ka adlaw gilalang ang tao. Yep. The image of God in man. Yes. Ang elemento sa karakter sa God nga love, Yes. amo na pinakatahom kaayo sa iya nga creation. Yeah. Oo. Kag engineer, ang isa pagid nga akon man nakita, that's a nice point. Nga ang pagtugas sang Ginoo hindi lamang ang katahom sang nature. The aesthetic beauty of nature. But sa pagtuga niya na gindala niya ang elemento sang ang elemento nga wala bala engineer sang masaway kasawayan, wala sang element of evil. Amo na ang ang nasulod sa pagpanuga sang Ginoo. It is not just simply the aesthetic beauty of the Garden of Eden. It is not just simply the aesthetic beauty of man and kag ang tanan nga mga animals kanami sang ilang mga itsura. Oo, katahom gid nga wala gid ka sang makita nga bisan isa ka dagta, isa ka dagway sang sala. Sang indi kamaayo. Everything is really good. When God said all is good, everything is very good. That's the point nga wala ka gid makita bisan isa lang ka tulbok nga kalain. Everything was very good. Yes. Tungod, pastor, kay ang Dios perpekto. Yeah. Na kag engineer ang isa pagid ka punto man nga pagsiling sa Ginoo, let us make man in our image. Ginhatag sang Ginoo ang tanan gid nga ara sa ila sa tao. Apang karon hindi na naton makita kung ano ang Dios kay tungod sang sala. But the point mga kauturan is that pagsiling sang Ginoo nga let us make man in our image, ginhimo gid sang Ginoo kag gin-copy gid 100% or even 101% ang dagway sang Ginoo sa tawo. Na. So, ang Ginoo engineer wala sing sala. Hindi makasala. Those are the elements nga ginhatag sang Ginoo sa pagtugaya sa tao. Himpit kag perfect nga wala gid kasawayan. Yes. Kag sa imo ginhambal kay na engineer nga ginhimo ning sang Ginoo tungod sa iyang gugma. God is a beauty, is a lover of beauty. Kay sa tanan magud nga linalang, pastor, Yeah. ang human beings lang gitagaan giniya special Yep. nga sa pagtuga ang human beings. Yeah. Kag amo na ang engineer ato na pirmi ginatudlo sa aton mga klase sa theology nga man is the crowning glory of God's creation. Natapos niya engineer ang tanan nga mga hari sa kalibutan. But he was not yet satisfied until he created man. Kag isa pagid ka punto mga kauturan nga aton masapuan diri nga ang pagpanugas ng Ginoo sa tanan ginhambal lang. It was just simply spoken by God. May kasapatan, nagwa kasapatan. Pero ang tao in general wala ginhambal sa Ginoo.
Kag wala why sa nagsiling, let us create God, but let us make man. I mean, let us not create man, but let us make man. Sinadol pa. In other words, ginhaguan gid sang Ginoo. And after God created man, that's the time that God was fully satisfied sang katahom, sang creation. Yes, in general. Tungod kay salas nga paglalang niya sa tao, mga kauturan, ang proklamasyon sa Dios, and he saw it, it was very good. Very good. Ang mga previous days, good lang. It was good. Yes. Oh, pag sa tapos na niya natuga ang tao, nagsiling na siya, and it was very good. Yes. Na. So, amo na mga kauturan ang kanami sang creation. The plan of God was really excellent. Grabe gid kanami mga kauturan. Galing amo lang na nga pagsugod na sang sala, pagsulod na sang sala, everything was changed. Yes. Wala gin man nadula ang tanan, pero may pagkausab mga engineer kung sa Cebuano pa. May pagliwat ang beauty sang kalibutan sa pagtuga sang Ginoo. Yes. Ari kita mga kauturan sa Monday ang konsekwensya sang pagkahulog. The consequence of the fall. Ano in general ang imo nakita diri nga isa sa damo ni sila nga mga konsekwensya? Ano ang isa nga nakita mo nga resulta sang sala? Ang pinakasakit diri, pastor, mga kauturan, sa resulta sa disobedience ni Adam, ang kamatayon ni Abel. Yes, and that's correct. Pagkasakit, mga kauturan, sa resulta. In general, naghambal ka sang kamatayon, nagahibi kita kung may kabahin sa aton panimalay nga mapatay. Pagkapatay sa nanay ko, I terribly cried. Pero hindi ginaparyo sa kasakit nga nabatyaga ni Adan kag Eva sang napatay si Abel. Kay wala pag sila engineer experience sang kamatayon mo. That was the first death. Hindi sila kibalo kung ano ang ila buhaton when si Abel nadula kag nabalaan nila nga napatay. Kag ang isa pagid konsekwensya engineer luwas ang kamatayon. Hindi lang to isa ang nadula sa panimalay ni Adan kag Eva. Kay pagkapatay ni Abel, si Cain way man nagpauli. Nadula man si Cain. Wala na siya nagbalik. So, Adam and Eve not only lost one son, but that very day, they lost two sons. Amo na, pastor, nga pinakasakit yun sa gibatyagan ni Adan kag ni Eva. Kay ang promisa sa Dios sa paglalang nila, pastor, nga be fruitful and multiply. Yes. Tapos nadula ang duha. Yeah. Daw hindi ginamabaton. And muna mga kauturan, ang kateribli sang sala. Nga kung aton makasala ta mga kauturan, the consequence of sin is not that easy. Sometimes it is, in general, beyond imagination. Beyond imagination. Okay. May isa pagid mga kauturan, in general nga ako nakita diri sa konsekwensya sang sala. Sa aton kinaginhambalan, nga ang plano sang Ginoo during creation is there will be unity. There will be harmonious living with one another. Kag there will be an interdependence, ang pagsalig sa isa kag isa. Sa pagsugod sang sala engineer, isa ni sang napiktuan, luwas sang kamatayon, ang isa pagid, ang interdependence, ang unity. Oh. Siling ni Adan, siling sang Ginoo, Adan, iba di na kamo. Oo, nan. Boy, paghani ginbasol sang Ginoo, anong natabo nga anong panago kamo? Immediately, ginbasol dayon ni Adan ang iyang asawa. Ginoo tungod man gud sini nga asawa nga babae nga ginahatag mo. You see? And then, ang babae naman, nagtudlo naman si Piag, tungod man gud sang manog nga imo gintuga. So you see, it started the distrust. And then the harmonious way of living nadula, na matamat dula. Nan. Siling sang Ginoo,
Di ina ang imuutod, Cain. Ti anong sabat ni Cain? Ako bala manog balantay sa akong utod? Opposite na Yes. Pastor, ang resulta tungod sa resulta sa disobedience. Yeah. Okay. Engineer, Guido, ginalagas kita sa panahon. Ari pa lang kita sa Monday. Ang isa pa gid engineer nga ako nakita sa resulta sang sala, amo ini ang environment. Ang kagutahom sang environment, nadula na. Nagsugod na brown ang mga dahon kag nagsugod kalataktak. Kag ang naapektuhan ang mga tanom kag ang mga kasapatan, nagsugod na kabangis. Kag luwas sina ang relasyon sang sapat kag sang tao hindi naman nami because ang animals, ang mga sapat nagsugod na sa pagkabangis. Bisan subong niya damo gid sa mga kasapatan nga nadlukan kita, bisan koreng gani nadlukan kita kay base karuson kita. But during creation there was really harmonious living of all created beings. May nakita ko diri nga punto, Yes. Pastor. Kaya ako gini nga ginkwenta 112 verses Okay. gikan sa paghambal sa Ginoo nga when He created, it was very good. 112 verses sa Genesis chapter 6 verse 5. Amo to ang reaction sa Dios Yeah. sa iya nga creation. Yeah. And that's very good engineering point. May dugang ko engineer sa Monday natong election nga aside nga napiktuhan ang mga sapat, ang relasyon kag ang environment, ang nature. Nagsugod man ang supremacy sang isa over the other. Na siling sang Ginoo ang basa naton sa Genesis 16 tubtob 19 nga ikaw babae magapanganak ka nga may kasakit. And that's really true. Mga anak ang atong mga asawa, sila lang gabatsyag, gitayag ang ngisingi silang. So, may inequality. But during the time of creation, everybody is equal. Everybody will be happy. But ang konsekwensya sang sala, naghimo nga hindi na fair, ang kalibutan unfair na. Nga sa pagpanganak, babae lang mag-antos, ang lalaki wala. Kag sa iban nga mga punto, may antos ang isa wala. But during the creation, wala sang pag-antos and everybody were happy. Yeah, so isa na. Okay, kadto kita engineer sa aton Tuesday, Wednesday, kag Thursday. Further disunity and separation. Ang isa ka punto na ako nakita engineer nga konsekwensya sang sala ang during the time of Babel bala. Nga nagsugod sila sa pagpatugod sang dako nga tower. Ang isa sang mga konsekwensya sang sala is the miscommunication and misunderstanding. Nagsugod na damo na lingwahe. Tungod nga damo ang lingwahe, you could expect disunity. Ang hindi paghiliusa sang mga katawan. Yes. Ang punto nga ako nakita din Pastor, kay sa diha nga nahulog sila sa sala. Ang ilahan na nga kaugalingon nga agenda. It's no longer the agenda of God. Hindi na para sa iban, kundi para na sa akon ang pag-iya-iya. Kag isa pa gid engineer nga ako ni Dugang, ang ideya nga survival of the fittest. Nga kung sino ang baskog, sino ang kusog, amo ang supreme over the weaker. Mag-dominate. So amo man na. That's why sa mga competition, sa mga hampang, ang bakod nga team will always win. Hindi na amo ang plano sa Ginoo sa mundo. May mga gera, may mga tribal war na amo na siya, and then normally ang mga hindi mabaskog nga mga tribo maperdigid and dominated. Amo na ang isa. Kag isa pa gid engineer sa miscommunication. Ang nakita naton sa aton leksyon, ang ehemplo sang Tower of Babel. Nga dagay ko martilyo, hindi nakaintindi ang tao sa isa. Ginhatag na ang lagari.
tagai ko sang lansang ginhatag na barina. Those are the few example of the miscommunication because they have different language na. Oh. Pero engineer, ang isa pagid ka punto nga importante man nga bisan pareho kita lingwahe. There are tendencies nga you will not be able to get what I am trying to say. Pareho kita Ilonggo, pareho kita Cebuano. Ginambalan mo ko Cebuano kay insindi nakuha na kon pero wala ko naka-insindi, nakasabot sa imong exact nimo nga istorya. That's why may ara miscommunication. Kag ato na may experience ni sa aton mag-asawa kung kaisa. Nga nag-aaway kita because there was miscommunication. Wala ko makuha ang buot mo silingon. That's why you demand paminaw bala, pamati bala ko anay kay wala mo makuha ang akong ginhambal. That's another consequence of sin. Nga pareho lang kita Ilonggo, pareho lang kita Cebuano, pareho lang kita English, yet you are not able to get what I would like. What I mean. Anong buot ko silingon. That's why God demand kita, paminaw ba? Kay wala mo makuha ang akong ginambat. Yes, Engineer. Amo ni nga sa descendants, mga kauturan, dinhi sa ato ang Tuesday, nga sa covenant nga ni Abraham. Yes. Abraham. Dito na ang pagtawag sa Ginoo kang Abraham. Mm-hmm. Yeah. Yes. Kag isa pagid ka punto, ang hambal ka na, engineer, kay Abraham. You see, si Abraham ginakabig sang tatlo ka mga major religions. Judaism, Christianity, and Islam as the father. Nga mo ang amay nila. Ang atong leksyon sa Wednesday. Ang isa ka punto di engineer, nga to us Christians, si Abraham, ang kanami di sa atong leksyon nga, despite, engineer, no? Kaya daw may pag-change diri sang picture. Okay, ang aton Sunday, Monday, Tuesday ng election, the consequences of the fall. Pero sa aton Wednesday kag Thursday ng election, nga despite nga amo ning natabo, yet God would like to redeem, God would like to make use of what is left. So amo na gintawag si Abraham agud nga mabalik ang iyang nadula nga plano, nadula iyang intention during the creation. Nga pinagi kay Abraham, mabalik niya ang iyang intention dito sa pagpanugan niya during the time of creation. Tungod kay dito ra ka Abraham, Yes. Pastor, nga ang disobedience ni Adan, nakita sa Dios dito kang Abraham sa iyang pagka-obedient. Yes. So, amo na mga kauturan nga kanami sang Ginoo, engineer. Nga bisan anong naitabo, still may paglaom gyapon. Oo. Ang isa lang galing diri ka resulta sang sala nga instead nga ang tanan napili na lang sang Ginoo. Whoever, amo lang John 3:16, everybody will have salvation, but only those who will accept Him will have salvation. So, amo man pinagi na lang sa kay Abraham, mabalik sa Ginoo ang iyang original nga plan, nga there will be unity, there will be harmony, there will be interdependence because may paglaom ang Ginoo. Engineer, why nagid kay ta sang panahon? Yes. Last sa imo, engineer, ang aton Thursday, God chosen people. Ang pagpili sang Ginoo sa iyang mga katawhan. Dito sa kang Abraham, Pastor, na pasiguli niya ang promise. The promise of restoration. I like that idea. I like that point. Yeah. Kayang tuyo sa Dios nga ang unity, love and unity nga mapasiguli diha sa descendants na usab ni Abraham. Yes. Oo. Kag isa pagid, thank you Indian. Kag isa pagid ka punto nga ginpili sa Ginoo si Abraham. And then he promised through Abraham nga mahimo siya mga pinili sa Ginoo, a peculiar people, a chosen generation dira kay Abraham.
mapasag uli sang Ginoo ang iyang intention sang during creation. Creation. Kag ang isa pa gid engineer nga ang gintawag lang niya si Abraham. Nga ang wala gintawag ang iban nga mga nasyon. Because God would like to make this chosen nation Israel, and eventually ato na matunan sa sunod naton nga mga leksyon nga ina nga klase sang pagpili sang Ginoo wala na to sa Israel, ara na sa iglesia. Okay. Ginpili ya ining nasyon nga Israel. Kag ang iglesia karon agod nga mangin model, mangin ehemplo sa tanan nga mga iglesia. Peculiar. Agod to nga ini nga nasyon mahimo nga pagpakamayo blessing kung sa Cebuano papanalangin sa tanan nga mga nasyon. Kag sa sunod nga semana aton matunan nga kung ano ini ang rule sang nasyon sang Israel kag ang iglesia. Okay? Mga kauturan, engineer, kadamo pagitani sang aton nga ihambal, pero kag aton i-share galing way na kita panahon, we have to stick to more or less 30 minutes, engineer. Kaya mo laman ang panahon naton nga ginahatag sa iglesia during Sabbath school. Mga kauturan, way ginamon guro mahatag. Apang amo lang ni mga kauturan nga during the creation, God intention is everybody will be happy. Pagsulod sang sala, nadula ina nga klase sang intention sa Ginoo. Kag ang sala sang isa, ang tanan na afektuhan. All the created beings were affected. Ang tanom, ang dagat, ang kakahuyan, ang kapispisan, kag bisan pa ang tao. There was already misunderstanding and survival of the fittest ang resulta. Nga ang bakod, ang babaskog, magapabilin, kag ang maluya, mag-amat-amat kahanaw. That's why karon makita nimo nga ang mga sapat kakaon sapat, ang isda kakaon isda, because gagmay dalag ko ang gakaon. Kag sa katawhan naton, ang influensyado, ang powerful, ay kaluoy lang sa mga pobre kag mga imol nga wala sing gahom, kag wala sing power. And that's the result. But nevertheless, mga kauturan, don't worry. We have hope in Jesus Christ. Amen. Kag ato na matunaan sa sunod nga mga sinimana. Ato ni duko ang ato mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit na namon nga Amay. Salamat gid nga ikaw upod namon sa siningation. Salamat sa mga leksyon nga mo natunan. Pagkamayiwa kami tanan sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen.